farm personnel antis mag-attinder sang baboy kag ang gusto nga malimpyo nga pagpakaon. So that is a Detahome campaign. And right now, with respect to the ASF front, ara kita sa recovery kay nga sa pila naton ka makabanawahanan nga ara sa red. Pila na ka madugay na nga panahon ang naglampuwas. So we are actually implementing our EO, and together with the issuances of the Department of Agriculture sa recovery stage. May recovery stage na ara na siya, may timeline na siya. Ang pamangko siya, pwede na bala kita kabutang sa sentinel ng mga baboy nga hindi to test the area if it is ready kung hindi na mag-positive ang mga baboy nila. And from that, pwede na ka-repopulate pala. But silingon, we are examining our red zones kung pwede na kita kapadayon. So ara kita sa recovery stage. But the other side, ni ulihin nato nga kampanya, we are addressing the supply side. Kay halin sa Oktubre, nagbuhin ng inventaryo natin sa baboy. Because nag-depopulate kita kag nag-dispose sang baboy ang aton nga mga farmers. That is why may 35% kita na-decrease sa kabilugan. The last update, may nagbuhin kita ng 35%. Siyempre, ang mas damo nga buhin ang red zone and pink. So, ang atong subong nga concern sinalira, aside from fighting ASF itself, the continuous spread and minimizing its effects, ang pag-uli ng baboy nga nadula sa aton. That is addressed by the recovery assess. Nga ang aton red zone, pwede na bala kita dira pabalik sa industriya sang baboy. We have an approach. I think may counterpart issuance sa DA. I have not read it yet because I don't know kung anong kasulatan. Pero ang ato sinigin na kung mahimo pa lang maumpisa kita dira sa red zone nato sa mga lugar nga pwede na, mga barangay nga pwede na, o nag-negative na sila, kag pasado na sila sa proseso. Kag kung sa din mga barangay nga babakod kita. Kasi bisan ang aton nga mga red zones ngayon na, bisan red na sila. May mga barangay na wala gid masudan. Kag wala maubos ang baboy sa red zone. But sila may nagbato.